Bombo Business News. Kabombo, ginpatuman epektibo subong nga aga ang price hike sa gatong. Sa diesel, 2 pesos ang 31 centavos per liter ang ginsaka. Sa liwat, 2 pesos kag 31 centimos kada litro. Sa gasolina, 1 peso and 8 centavos per liter. Sa liwat, piso kag 8 centimos kada litro. Sa kerosene, 95 centavos per liter ang ginsaka, 95 centimos sa kada litro. Yari ang price range so kung ang gintupan sa presyo bangod sininga adjustment. Sa diesel, yara subong ang presyo sa 88 pesos tubtob 94 pesos per liter. Sa gasolina, 73 pesos tubtob sa 80 pesos per liter. Sa kerosene, 105 pesos tubtob sa 111 pesos per liter. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombo, ginbasa nato nitin sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaksyon alas 9 subong nga aga, 61 pesos and 73 centavos ang bayros ang isa ka US dollar, 7 pesos and 86 centavos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 55 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 41 centavos ang Saudi Real kag 71 pesos and 95 centavos ang bayros ang euro.